ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, paglangtaw, pagtuon, pag-review, kag pagtalakay naton sa aton eskwela sabatika. Kag ini nga programa ginadala sa inyo sa Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, kag sa sini nga adlaw, mga kauturan, salamat nga may bag-o kita nga bisita. Apang hindi ni siya bisita diri sa CPAC, bago lang siya namon na imbitar, kag nagpasalamat kami nga siya nagsugot man nga magaupod sa akon sa sinigid nga adlaw sa aton nga pag-review kag sa aton nga pagtuon. Wala sang liwan kundi si Sir Eliazar Garcia Rizardo. Mayong adlaw, sir. Yes. Thank you, sir. Si Sir Rizardo, siya ang aton business manager sa industry diri sa CPAC. Siya ang in charge sa aton nga mga negosyo diri sa SIPAC, ang sa tubo, ang sa humayan, kag ang tanan nga ginapangwaan sang pangwarta sang CPAC luwas sa pagkolekta sang tuition naton sa aton mga estudyante. Si Sir Rizardo bana sang aton college president, si Dr. Miriam Rizardo. Kag ini sila mga kauturan, mga veterano nga mga nagpangabudlay naton sa aton denominasyon. Nakaagi ni sila missionaries sa Zimbabwe, sa Uganda, kag sa Weimar dito sa may Amerika. Kag before sila nagkadto diri, ginbato ni Ma'am Julie Rizardo ang pagka-presidente, halin sila sa Mountain View College. Kag kabay pa nga ang Dios magaupod sa amon nga duha ni Sir sa amon nga pagtalakay. Ari na kita, sir, sa napulo nga leksyon sang aton eskwela sabatika sining nauna nga trimestre, ang papel sang pagkatulogyanan. Okay. Sa English, the rule of stewardship. Apang sa hindi pa kita, Sir Rizardo, padayon sa pagtuon, aton anay ibasahon ang aton sadsaran nga teksto nga makita naton sa naunang Tesalonica 4 versikulo 7. Ari ang ginasiling sang Ginoo, kay ang Dios wala magtawag sa aton nga sa pagkadi matinlo, kundi sa pagkabalaan. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton nga pagtuon sa sining adlaw. Aton anay duko ang aton mga ulo, mga kauturan sa pagtuon. Maluluyon kag langit no namon nga Amay, salamat gid nga ikaw upod namon sa sining ation. Ginatugyan namon ini nga pagtuon, kabay pa nga amon mahangpan, amon madakpan ang mga importante nga mga talananawon, insights sa amon nga leksyon sa eskwela sa padika sa sining nga semana. Ang balaan nga espiritu magaupod gid sa amon sa sining nga tion sa ngalan ni Jesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Yes, sir. Ang papel sang pagkatulogyanan, nanamian ko, sir, sang imong translation, rule papel. Kay sa Ilonggo papel naman ginatuod eh. Dalom gini nga Ilonggo yang word nga papel. Kay kung kaisa bala, hambalon ta ang mga tao, anong papel mo dira? Nagapapapel ka da. No? Yes, and that's correct. Sir, ano ang imo nakita sa aton introduction? Sang ginabasa ko ang lesson, daw na-intrigue ako sa word nga nagsiling nga ang lesson ta karon simple. Simple lang. Simple lang. Pero complex. Complex. So, ang complex na mo na nagpa-kuha sang ulo ko ba nga, sili ko ano pagka-complex. Simple pero... Simple pero complex. So, ang pagka-complexity sini, hindi ni siya ga siling o ga pakita nga hindi natin pagtunan. Challenge ini sa aton para madalom-dalom pag dalom-dalom kung sa atong mga panghangop. O atong pag-search kinahanglan dalom-dalomon pag naton para makita ta ang mga
treasure nga na lubong dito. And that's correct. So, amo na sir, no, kanami sa imong mga punto. Sa sini nga semana, atong tunaan sir ang relasyon, ang kaangtanan sang pagkatulogyanan o kon stewardship sa English sa kabuhi ni Kristo nga bilang sentro sang Biblia. Dayon ang kaangtanan sang pagkatulogyanan sa doktrina sa sanktuaryo. So aton karon man matalakay. Dayon ang tatlo ang mensahe sang tatlo ka manugtunda kag ang mga doktrina, Christ-centered doctrines naton sa halin sa aton nga Biblia. Gani amo na ang aton nga isentro ang aton mga pangununa sir sa aton nga pagtalakay sa karon nga semana. Okay? So amo tong hambal mo kina sir, stewardship is a simple yet also complex. So that's why kanami sa imong introduction sir nga magsalom kita dalom-dalom pagid. Kay dito sa dalom damo pagid to sa mga perlas kag mga treasures dito sang kamaturan nga aton maintindihan. Before ta sir sa Sunday, aton natunan sa ligad nga mga sinimana nga ang stewardship, ang pagkatulogyanan was designed by God. A system designed by God Himself. Nga amo ang suporta financial sa iyang buluhaton diri sa kalibutan. Kaya ang pagpangdaog sang kalag sir aton na mabalaan nga iya na sang Ginoo buluhaton. But the thing is ginagamit niya kita nga mga katawhan. Iya nga mga katawhan, ang iya iglesia sa paghimo sini nga buluhaton. Kanami kay ang Ginoo ya alam kayo nga naghatag siya sang system para bala sang aton nervous system, sa aton digestive system. Nagagiho sila according to the rule sa ilang mga papel. Na amo man na siya karon ang aton nga tunan ang papel siyang stewardship sa buluhaton kag sa kamaturan nga aton ginakaptan. Yes, kadto kita sa Sunday, Christ as the center. Si Kristo amo ang sentro sang Biblia. Ang Old Testament is speaking about Christ. Nagahambal siya bahin sa kay Kristo. Dayon ang New Testament is the fulfillment of that prophecy, the Messianic prophecy nga nag-abot na ang Mesiya sa bag-o nga tugon. Yes. So, sir, imo da nga punto sa sining Christ as the center of stewardship o kung pagkatulogyanan naton sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Kung tanawon ta ang kinabugusan sang system, may ara kita nga manager, which is Jesus Christ. Yes. Okay? Now, si Jesus Christ, amo na ang naghatag sa aton sang authority. Gin-authorize na kita nga mangin co-ruler niya. Yes. Nga sa aton nga mga teritoryo, kita dito ang mga busing. Oh. Kanami isang punto mo sir, manager, yes. Pero sa sina nga pagtugyan niya sa aton sang stewardship, ang stewardship o ang pagkatulogyanan nga ginhatag niya sa aton, ina dapat ma-reflect naton ang iyang kabuhi. Ang iyang will, ang tuyo iya, ang gusto iya. Dapat amo na ang mareflekta. Kay kasagaran man kung kita nagani manager, kita mabusing, tabunan na naton siya ang katong nagpadala sa aton. Ang tagiya. Ang tagiya. Kita na ya ang which is not kinahanglan si Kristo gid pirmi ang aton butang sa picture. Sa picture. Nga siya gid ang aton busing. Daw pa yung Brazil siyang picture bala na sir na kung wala na siya ang lansang. Ina nga picture wala na siya mabutang. So ang punto diri nga kita mo ang lansang. Gintagaan kanami sa imo nga punto kina nga manager kita. Kita ang lansang. Good to nga ina nga picture ni Jesus. Hindi tayo makita. Pero kung wala nang lansang, wala man ang picture da. Na kita ang lansang
nga ang makita hindi ang lansang kundi ang picture. So gintagaan kita ni Kristo sang otoridad, being manager sang iyang mga pagkabutang nga gintugyan. Kaya hindi na aton pagkabutang mo. Ang aton nga mayong panglawas hindi na aton. Ang aton intellect hindi na aton. Ang aton bulsa hindi man na aton. Ang aton kwarta, ang aton time hindi na aton. Yes. Sa imo nga punto sa nanamian ko nga kabay pa nga samtang kita manager hindi ang aton kundi siya amo ang makita. No. Kag ang iya nga tuyo amo ang aton nga mahimo. Yes. Kag kanami sir sang atong nga leksyon sa sini nga semana kay daw ruida. Simbolo sang ruida. So ato na sir illustrate naton. Yes. Okay. Ano da ang bahin ni Kristo sir sa sinang dako nga ruida? Sang karo o kon sang sakyanan o kon sang bisikleta o kon sang motorcycle. Okay. Ang role or ang papel sang stewardship o pagkatulugyanan ginpaanggid ina sa isa ka ruida. O kariton. Kariton. So sang una mga 50 years ago or even 30 years ago uso pat sang una ang mga kariton nga kahoy sa mga karo. Kag sa ano ni na balang may kabayo bala no kay na tartanilya. Birasang kalisa. Oh. May ruida dra. Tapos may mga bearing man na. May ihina siya. Tapos may bearing. Tapos may spokes. O radyos. O kundi rayos man tawag na ko sina. Kagdayon, ang pinakarim niya amo nga sagwa. Nga bilog. Kahoy man gyapon na. Wala mo kasang makita nga bilog nga kahoy nga mo nakadako. So gisugpon nila na. Ti kun wala na sang banda o sang gaputos nga gahigot sina nga parit ni mabungkag. Salsalon na siya nga ginputos sina para hindi siya mabungkag. So while gadlagan intact gyapon siya. Amo na ang konsang ilustrasyon sang ruida. Stewardship. Okay, so sa Sunday naton nga leksyon ang ihi amo na si Kristo. Kay ti importante gina ang ihi. Muna gani nga baradigiya na kung tawag siguro amo na ito na to. Baradigiya steering man. Steering. Okay. So ang ihi sang sina nga ruida amo ang axle sa English amo si Kristo. Yes. Nga without that axle, wala nang ihi, hindi ginatanan magiliyo ya. Hindi gina magiliyo. So, amo na siya ang aton makita sa sina nga ilustrasyon. And then sa aton nga Monday nga leksyon, sir, the sanctuary doctrine. Nga ang nag-abot ini ang sanctuary sa pagkatulugyanan. Ano sir ang imo na madiparahan dira? Why sanctuary doctrine is included in the rule of stewardship? Amo ganin ang paligban ko man. Nga ang na suludra ang sanctuaryo. Ang sanctuaryo nagdala sang punto nga para maintindihan ta ang role ni Kristo. Kay kung ara si Kristo, pagkatapos wala sang pagpatawad sa mga sala, hindi maghapon ta mabinipisyohan. And that's correct. Hindi taghapon ta mabinipisyohan. So wala sing pagpatawad sang sala kung wala dira ang sanctuaryo. Where nga dito si Kristo ga ministeryo. Sa ang agawon ko siya ang sa sanctuaryo may importante dira nga mga kwan. Number 1 is ang offering. Tama. Ang offering. Dayon ang sacerdote. Dayon ang sanctuaryo mismo, ang building. Okay. So, ang initanan sila, sir, ga-representer ni sa kay Kristo. Si Kristo amo ang halad, nga amo ang obiha, nga ginahalad, ginadala sa sanctuaryo. Siya man amo ang pari. Ang sacerdote. Amo na gani nga
sa aton Sunday nga leksyon nga si Kristo amo ang sentro sang bilog nga Biblia sa Old Testament. Kay sa Old Testament ang pagpasaylo sang sala is pinaagi sa sanktuaryo. Nga hindi ka mapasaylo ang imo sala kung hindi ka magkadto dito sa sanktuaryo, magkumpisar dito sa tubangan sang pare, nga ang imo kamot ibutang nimo sa imo halad nga karnero, kag ikumpisar nimo ang imo nga sala in the hearing sa pamatin-an sang saserdote. Na ti ina sila tanan fulfillment na sa bag-ong tugon. Tama. Nga in the New Testament, the old was being fulfilled. Nga si Kristo na amo ang ubiha, amo ang karnero, kag siya man mismo amo ang saserdote. Nga dito kita magkumpisar. Yes. Ang isa pa nga sila Yes. nga ang sanktuaryo bulig sa aton sa paghangop sing hingpit sa buluhaton ni Jesus para sa aton. Kag nagahatag seguridad agod kita may hingpit nga pagsalig sa iya. So, iangot ta sa stewardship sa pagkatulogyanan. Nga sa imo na hambal kay na hindi kita mo ang tagiya sang aton, sang ari sa aton. Hinulaman gintugyan lang ni sang Ginoo sa aton. But we have the right to exercise sang aton nga kwarta, sang aton time, sang aton nga pangmayong panglawas, sang mga ara sa aton. But nevertheless, samtang gina-exercise ta, ginahimo ta, ina nga mga ginpahulam sang Ginoo sa aton, ang makita is the life of Christ, hindi ang aton. Okay. Iangot naton sa sanktuaryo. So, ang angot dira, sir, sa ako yang nakita, ang angot dira, ang relasyon sang sanktuaryo kag stewardship is ang kabuhi ni Kristo. Nga si Kristo amo ang sakripisyo kag amo man siya ang kapatawaran sang aton mga kasalanan. I do not know if that is what you have also discovered. Yes. Ang dira sa sanktuaryo kag ang kamatayon ni Jesus dira ginarepresentar sa sanktuaryo. Yep. Kag ang pagtubos pinaagi sa pagdanak sa iyang dugo. Yes. Kay kung wala sang pagdanak sang dugo, wala sang kapatawaran. Ang pagkaimportante sang kasuguan, aramanda. Kay hindi pwede nga makasala ka kung wala sang kasuguan. So, amo na ang nagka-anggid-anggid na sila o nagka-alangot na sila nga isa lang na sila ka parte sang bilog. Okay? Yep. Hasta ang paghukom. Arada. Yes, the judgment. Kay sanctuary arad ang pag-judge mo. Kay kung may kasuguan, kung makalapas ka, masala ka. Makasala ka. Pero hindi nga wala na kasang tsansa. Okay? Si Jesus nagdanak sa iyang dugo para mapatawad ta. Yep. Kung dawaton ta siya. Yeah. And that's correct, sir. Then additional na kung sir, ang sanctuary services is a daily services. Adlaw-adlaw. Na ti ang aton kabuhi bilang tulugyanan adlaw-adlaw man. Nga ina nga klase sang aspect of Christ's life and sacrifices should be seen in us daily. Ang aton pagpangayo pa sa kapasiluan sang sala adlaw-adlaw, ang paghugas ni Kristo sang aton mga sala, kag ang pagpamati ni Kristo sa aton bilang sacerdote adlaw-adlaw. That's why magpray kita in the name of Christ every day. So amo man na siya nga ang sanktuaryo nga doktrina way na untat adlaw-adlaw na siya. Adlaw-adlaw. That's why a life of being a good steward should be lived day after day. Day after day. Kag isa pa, sa kada pagpangamuyo ta, always gipangayo kita sang kapatawaran, kapasayloan sa atong mga sala. Yes. Oo. And then kadto kita, sir, sa Tuesday, Christ-centered doctrinal beliefs. Ang aton doktrina nga si Kristo amo ang sentro. Kag sa will, sir, sa ang doktrina sa sanktuaryo amo ang balay hub sang
Kay kung wala na ang bearing dira, hindi ina ang axle, ina ang ihi, hindi mo na magamit. That's why amo na nga ina nga hub, amo na siya ang isa sa mga major nga importante gina. Kay kung maguba na nga hub, hindi na maglagan ang kalisa ang karo. Ti amo man na ang doktrina everyday ina nga hub kinahanglan functional na siya nga kanami sang pagtiyog sang guma pinaagi sa hub. Sa pinaagi sa hub. Yep. Kag dayon kung i-connecta na sa Tuesday, okay. Ang inang hub kung i-connecta na sa Tuesday, ara dayon ang mga radyos. Mga radyos. Inang mga radyos gasuporta na siya sa hub. Para nga ang hub hindi ma-unbalance. Man-balance. Kaya kung hindi na siya suportado sang mga radyos, which is ang atong doktrina, inang sanktuaryo, kung hindi na suportahan sang aton nga mga doktrina, mabungkag ina. Pagkabungkag sina, hindi stabilized ang aton nga kag sir, agawon ko liwat imo kanami sa imo nga punto nga ina ang mga radyos amo ang mga aton mga doktrina. So as Seventh-day Adventists, we have 28 fundamental beliefs. So may 28 ka mga ka mga radyos. Pero sir, ang pinakanami sa aton nga Adventista, and I'm very happy that I'm Adventist. Nga man, ang sentro sa aton doktrina na derive sa sanctuary services. Siguro sa tanan nga reliyon, it is only the Seventh-day Adventist nga ang doktrina nakuha halin sa sanctuary services. Na ang iban sina wala nag-emphasize. Ang iban nga reliyon, I'm sorry to say, but hindi ko lang pang-mentionar, but perhaps nga ang Adventista amo lang ang may doktrina sang sanctuary services. Ang role ni Kristo being the lamb and being the high priest. Nga. Dira na tanan na angot sa imo nga ginambal, amo na ang sanctuary services, amo na siya ang hub nagagwa dira ginaano ni kag kun sa bisikleta gani ka sa motorcycle ginabagay ba gani na siya so that ang tanan sakto ang banting kag ang ano ni yes sir. Okay, para masintro ang hub. Iya, masintro ang hub. Kay kun hindi nabanting ang sakto nga mga radyos, magguba man ang hub sir. Ang bearing na magtala-tala, magtumbo-tumbo man na siya. And that's correct. Kag amo na kanami ang aton doktrina sir, amo man ang aton lifestyle mo. Yes nga ang may stewardship kita, may pagkatulogyanan kita. Kay ang pagkatulogyanan sir sa aton previous nga man leksyon, amo man na siya ang aton kabuhi adlaw-adlaw. Ang aton pagka indi dalok, ang aton pagka indi mahakog-hakugon. Yes, amo na ang aton atunaan sa ligad ng mga sinimana, ang aton being loyal sa tag-iya, kag ang aton nga pagsalig sa tag-iya. So, makita naton everyday. Ang aton doktrina amo nang nagabalance ang aton kabuhi everyday. Yes. Okay. May ang tugon gani ni Apostol Pablo kay Titos, kay Tito, kay Tito. Siling niya, subong magmaminatud-on nga mga tulugyanan ng atong katungdanan sa pagkabuhi suno sa maayo nga doktrina. Ti ang mga doktrina, ang atong mga doktrina, amo na ang nagatuy-toy o naghatag sang standard kung ano ang atong pagkabuhi sa adlaw-adlaw. And that's correct. I like that kind of idea, sir. You see, may isang nga tao na mangkod sa akon. Ang iglesia, kaya ang iba niya rilon, ang iglesia, gida mo ang makaluwas mo. Ang tudlo nila, ang iglesia mo makaluwas. Akon gina-emphasize sila, nga sa Adventista nga pagtudlo, si Kristo amo ang manluluwas. Pero ang iglesia, amo lang ang nagatudlo sang maayong nga mga batasan, agod nga may angot magbato naton si Kristo. So in other words, ang doktrina sang simbahan, amo ang nagahatag sa aton sang relasyon naton, pagkilala naton kung sino si Kristo. Amo man ang aton pagkatulogyanan, stewardship is a daily life. Ang pagkatulogyanan adlaw-adlaw nga kabuhi. That's why ang aton doktrina
nagatudlo sa aton kung ano ta magkabuhi adlaw-adlaw. Yes, and that's it. So that's why agud to nga ang karito magadlagan adlaw-adlaw. Free willing ang dalagan sang karito kay tungod ang mga radyos nga among doktrina are really fitted sa ano. Kag isa pa ginawahag kita ni Pablo nga magpabilin kag magkabuhi. Tubtub nga makagamot kita sa kamatuoran kay Hesukristo. Yep. Kay kung hindi kita magsigituon sa kada adlaw, daw ang aton gamot daw mauplok siya, hindi siya mag dig deeper. Oo. So kinahanglan may excitement kita nga mag-dive pagid. Pangita pagid sang dugang pagid. Okay. Ang panahon ta ginalagas naton sir. Sige. Kadto kita sa Wednesday, the three angels messages. Ang balita sang mensahe sang tatlo kamanugtunda. Anong imo nakita diri sir in relation kaang tanan niya sa aton pagkatulogyanan? Sa bugna 14:12 ginasiling dira nga gani kamo nga mga katawhan san Dios nga nagatuman sang iya mga sugo kag nagatuo kay Hesus kinahanglan magmainantuson kamo magmainantuson. So ang aton nga pagtuon sang three angels message isa na siya sa Mga warnings. Oo. Nga kung ang three angels message wala nagsirkulo sa doktrina. naton bungkag ang atong doktrina. Yeah. Kay sir, ang three angels message amo na ang nagpag-unify. Kundi ang sanctuary doctrine dira nag-drive ang aton mga doktrina. Sa akong ginambal si kay na naguluwa ni ang 28 ka mga doktrina. Pero ining 28 ka mga doktrina nga among radyos, hindi man ni sila magkuan kung hindi butangan mo sang cover sa gwa nga amo ang yanta. No, sa Cebuano hindi ko makuan sa Ilonggo anong yanta, basta amo na siya ang rim. Sang ruwida. Na ang three angels message amo siya ang nagapakapot sa tanan nga doktrina. Kag amo na siya ang aton man life blood sa aton nga doktrina. Kay kung wala ini ang three angels message, there is no Advent movement, there is no Advent truth, there is no Seventh-day Adventist Church. Kay dira naton na sentro ang aton doktrina, ang aton existence nga sang una ginwarningan ang kalibutan pinagi kay Noah kag sa amo na nga nag-abot ang anaw. Pero tapos na to siya, the next is fire na. Ang kalayo na. Amo na nga ginwarningan kita, amo na nga ang three angels, ang tatlo ka manugtunda, panawag nga magkahadlo kita sa Ginoo kag simbahon naton ang nagahimo sang duta kay ang paghukom mag-abot, the coming judgment. Insertan ko na siya. Yes. Nga ang panawagan nga simbahon ta manuga. Yes. Kay nga naman may nagsulod nga pagtulunan nga siling salat. Yep. Hindi niya tinuod nga muna. Okay? So ang kalibutan nagbiya siyang kamatuoran. Okay? Tapos ang ikatatlo mao nga pinatawad pinaagi sa pagtuo kinahanglan magatindog maligon sa pagtuman sa mga sugo. Yep. And then sa katapusan sa kanami pagidani sa mga galing way nagita sang tion. Ang katapusan amo ang pagkatulogyanan. Sa aton nga ilustrasyon, do amo na subong ang sanguna sa imo nga ginhambal, do amo to siya ang salsalon nga naga-sapatos. Sapatos sa bilog na ligid. Na sa una ya salsalon pero karon ti pag-imbento na sang
sang guma na sumong ginagamit. Bisan ang aton mga kalisa sumong ang iyang kwan hindi na salsalon kundi guma na ang mong naga ni. So bisan sa wala na salsalon kay mahal naman siya. Guma na ang ginaputos. So amo na siya ang aton adlaw-adlaw nga ang guma amo ginaang nagatapak sa duta sa may dalan. Ti ang stewardship ang kapagtulugyanan amo na siya ang aton adlaw-adlaw nga koneksyon sa kalibutan. Yep. Ang banda, okay. Yep. Sulitong ko lang ito yung mga isipin hambal. Ang banda nagasimbolo sang pagkabalaan sang mga tulugyanan nga ginasaligan sa pagdala sining katapusang mensahe sa Dios sa kalibutan. Yes. Okay? Oo. Na ang banda amo na ang guma. Amo na. Oo. Kay ti ang sa una band na siya nga gaangot sa tanan nga mga. So ang atong pagkinabuhi sa adlaw-adlaw kinahanglan bantayan ta gid na. Yep. Kay kung hindi ta pagbantayan kung mabungkag ina ang tanan nga parte sang ruida bungkag gyapon. Yeah. So kag ang sa aton leksyon ang stewardship ang pagkatulugyanan amo na siya sir ang banda. That's why kung wala na ang aton pagkatulugyanan wala ang aton doktrina wala man si Kristo wala man kag ang iban pangabahin sang bilog nga ruida wala na siya. Kay ang guma amo na siya sa akong ginambal amo gina siya yang connect sa duta sa dalan. Ti ang dalan adlaw-adlaw naton nga pag upod sa mga katawhan. Sa atong panlakatan, okay? Towards the heavenly home, Yep. okay? Adlaw-adlaw amo na ang guma. Amo na ang guma naga-confirme. Sa duta sa atong panlakatan. Amo na ang makita sa mga tawo. Yes. Kada din ta mag-agi, makita nila sa aton nga mga desisyon, sa aton nga mga choices, sa aton nga mga pagpanupot, okay? Sa tanan nga aspect sang aton kabuhi, ara gali ang pagkatulugyanan ginatag sa aton. Sir, wala na gid kita sang panahon. At least na mga kauturan siguro wala ginamon masaysay ang tanan. Daw kanami pag si Sir Rizardo hindi pag magunta tapang limitado kita sir. So mga kauturan sa liwat wala ginamon siguro mahatag. But nevertheless, nahatag naton sir ang mga major kag mga importante nga mga insights, mga talanawon kag mga kamaturan sa aton nga leksyon sa sini nga semana. Kabay pa ang Dios magapakamayo kag magpadayon kamo mga kauturan sa pag sunod-sunod sini nga programa kay every week ara gid ang CPAC Media Ministry Department sang aton iglesia diri sa CPAC nga magabulig ka magadulong sang pag-review naton sang aton nga leksyon. Sir Rizardo aton nga takpan sa pagpangamuyo. Sige, magapangamuyo kita. Amay nga balaan. Yari kami subong nagapasalamat tungod sining higayon nga imo nga ginhatag sa amon nga tuon kami kag amon masulit ang amon nga mga tinun-an sa bugos nga semana. Ginoo amon ginapangabay nga tani ang balaan nga espiritu imo nga ibubuo sa tagsa-tagsa sa amon para nga kami tanan magrepresentar sang imong kabuhi kag mga tinugyanan nga dapat magrepresentar sang imong nga kasuguan kag sang imong mga will sa tagsa sa amon. Ginapangabay namon Ginoo nga sa amon pag bulag-bulag ang imong espiritu among magatoy-toy sa amon tagsa-tagsa nga pagkinabuhi sa adlaw-adlaw. Ini tanan among ginapangabay kag ginalaom nga among magadawaton sa pangalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen.